Mayong hapon sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati. Kamusta lang sa inyo tanan? Malipayon gid nga kahaponanon para sa inyo. Inyo naman kubos nga lagad si Tita Wilma. Makaupo ninyo para sa karon nga adlaw. No? Huwebes, Setiembre 22, tuig 2022. No? Huwebes nga edisyon sang This is My Life. Sa diin aton man pagpangamusta ilabi na kung anong aton panyaga dera ba dumayad-ayad ha. Mainit man da sa inyo kung sa iban nga party for sure ara gid ang pagpulo panaliti pero diri sa amon sa Bagdak Banwaseng Bacolod mapaang ang amon sini panahon. Siling nila para panihul sila sa tuman kapaang nga temperatura iya tungod sang kainiton tungod sang silak sang adlaw. Anyway, sa karon nga hapon updanay kita sa inyo mga lilisuan sa mga radyo 684 kilohertz, no? 684 kilohertz. Syempre man sa aton mga naka-FB Live via Facebook page ang Action Radio Bacolod. Kamusta lang dira sa inyo tanan? Tub-tub-tak na alas stress kita nga mag-updanay. Kag magluwas man sa inyo mga radyo kag sa mga naka-live dira na inyo man mga mensahe karon ana sa aton na mabasahan nga sulat sa siniiya nga hapon. Ay, kabudlay kuno magpatawad. Mabudlay gid bala magpatawad. Hindi pa butang ititawe kuno, kundi mabudlay ang magpatawad. Suno sa aton sini letter sender sa karon iya nga hapon. So bantayan natin ang kaundan sa iya sinisulat nga ang kabudlay gid magpatawad ano ang rason sina nga ano nagkalatabo sa iya kabuhi nga nagahibubunot gid siya tubtob sa karon. Kung ano man ang inyo paghangop karon kag kung may matugda man kamo mga maayo lang nga panugdaon para sa aton sinitag padala sa iya sini problema ari lang aton sini text hotline 0963 7570874 again 0963 7570874 kag sa mga naka FB Live ara man syempre nga aton sa nga Facebook page. Hindi ako nga Tita Wilma, kundi Facebook page sang Action Radio Bacolod na. May chat room kita dira para sa This is My Life. Kung nag-upod ka mo kay Tita Wilma sa sining at tinion, magluwas man na tawe, no? Magluwas na iya ang aton man nga ang aton man sining horoscope man dugay-dugay ha. Pero sa mga mensahe na ninyo na mention na naman ni Tita Wilma na ara sa aton sa ni chat room kung pwede pa lang paki-like kag paki-share sa aton sa ni programa kag pagkatapos hindi lang ang This is My Life kundi pati man ang iban ng mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Sa mga naka-sign on to sign off nga ba nagaupod sa Action Radio Bacolod madamo gid nga salamat man kung makabati kami amo lang amon konsuelo mo di bala. So sa inyo man padayon nga pagsuporta sa amon ari man kami padayon nga nagapaninguha nga malingaw namon kamo halin sa aga tubtub sa inyo katulugon. Halin sa pagpukaw sa inyo kag tubtub sa inyo katulugon ang pag-upod sa Action Radio. Amo na siling sa iban ay abaw ara na ika lain naman nga promo kabay pa nga amo na may dagpa na kami kay tisubong ang bago natin nga promo is dakop ka daog ka na kibot ka lang may malabay sa inyo balay dugi-dugay may mabalik. Lingaw-lingawon kagali kay taga-Action Radio Bacolod na kag makabanton ikaw sang premyo sa nagdakop sa imo halin sa Action Radio Bacolod. Simple malang na makabanton ka dira abi 500 pesos, may handumanan ka pa nga Action Radio Mag, may ara ka pa bugas nga madalawat sa imo daong. Ay bugas ka pa nga mabaton. Ay ho, mga anak. When speaking sa mga bugas, ako ano pa nagliwas man ang akong sinipaminsaron tungod sa mga balita nga mataas naman ang presyo sa bugas mo, nagakatul ang alimpuduhay na ito nga mga ilois ang puluyan. Na? Ginhawa tinaka-budget sang aton sa kinitaan o sang aton mabaton halin sa mga nagatrabaho para sa kinahanglanon naton sa sulod sang balay malingin na gid
dugang pagid ang aton sini mga ulo. Wala palabot nga paligban mo ang plete kag allowance ang aton sini mga estudyante adlaw-adlaw. Ang pangayo pa wala to, no? Makapoy. Pero sana siling ko na makapoy man magatubang sinitanan kag mangita sang solusyon, pero kung ikadlaw-kadlaw mo lang enjoy mo lang bisan paano. Malampuwas man ang isa ka adlaw, sunod naman nga adlaw. Di ba la? Good vibes lang ta. Para nga masadya yung aton panginupdanay. So, relax lang ka mo dira. Kag, aton man dira ka, may pilaman kita da karon ka mga reminders. Sa malabutan naton karon, gani hold on lang ba paamo kay na. Hold on lang ka mo dira. Ilabi na sa kutob sa aton sini malabutan sa paglingaw sa sininga hapon. Magluwas diri sa isla sang Negros sa duha ka mga probinsya kag dira sa apat ka mga probinsya sa isla sang Panay kag Subo man sa Guimaras. Sa aton man mga tagpalamati, mga palangga naton nga mga tagpalamati dira sa bahin sang Masbate sa Milagros insakto Milagros sa Milagros kag sa Placer sa pilaman ka mga lugar dira sa Masbate mayong hapon kag dira man sa may Palawan pa mo kay na bala di bala. Okay lang na siya Tita Wilma. So relax lang ka mo dira kay dugay-dugay si Tita Wilma magabasa man sang aton sulat. Pero bisan magkainano hindi tagid pagkalipatan ang aton man food supplement nga kinahanglan naton adlaw-adlaw. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Isa na naman sa mahibaluan naton nga manami nga madulot sa nga Dr. Pinoy Squalene Capsule sa aton is nami siya nga memory enhancer. Ako ginako kung kisabaw galigwas gisa paminsaron mo nga malipatan, may malipatan ka gino. Abi ninyo ko na mga anak ginayuhom kay ginakadlaw ko na lang ina. Ay kinanglan hindi ka magpadaog mindsetting ba pa mo kay na hindi kay ginasiling ba lang ang aton sini memory o kun ang aton utok isa sa pinaka-importante ang ginhatag sa aton, right? Na hindi importante gid ya. Amo inay naga-preserve sa mga events, sa mga experiences naton, mga memories naton nga naagyan naton sa aton ini kabuhi nga kag samtang nagalipas ang mga tinuig nagaedad ikaw hindi gina malikawan ang ay ano to gani man ay no hindi ko kadumdum no man na amo inang dapat mientras bata pa ikaw, hubin-hubin pa ikaw, kinanglan tipigan kag amligan pabaskugon nga aton sa memory, di ba la? Ang pagkamalipaton posible halinan ina sang ginatawag dementia kag Alzheimer's disease. Kung pabayaan kag pawalaan lang gid na. Ang Alzheimer's disease amo na pinakamasubo nga klase kay amat-amat nga nagakadulang imo memorya. Hindi ta na pagpanugutan bisan na nagaedad-edad na kita kag amat-amat na nga nagasaka nga aton edad kinanglan nga maghimakas gid kita. Na nga mangin alerto sa gihapon nga aton memorya gani hindi kita magpangasubo na tungod dira. Kay mabudlay kun masubo nga hindi mo na maimporta hindi mo na ma-recognize, no? Hindi mo na makilala ang taong ginaistorya mo, bisan kaugalingon mo nga anak, bisan ara nagatindog sa imo atubangan. Hindi lang knock on wood. Kay nga ati naga Dr. Pinoy Squalene Capsule kuya. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa nagyutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa kung bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basit sa ko, nadala nagkik kami nga may pamangkot pagi daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay,
isa, blurred man ang cellphone niya. Mm. Mga ginagamit ko, tsaka wala sa anak ko baan ko, pero may kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Daw ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santupa, subong kag Radio Philippine Standard Time. Sa nambal na ni Tita Wilma, Huwebes na Huwebes, Setiembre 22, tuig 2022. Pila na lang tawi, 94 days na lang, na? We only have 94 days Christmas Day na. Sige lang, bisan sa Balatyagon lang, Pasko, okay, ginaiya, di ba? Okay na namin mga punsatya ka mo. Uy, kanami, gidyo kon punsatya nga live, no? Na, sa punsatya nga live namin, may ara, tadi nga ni nga suki, or aton man pala, atag pala matingan naghambal, may ara siya kuno. Guro may ara, kagin ma'am, ining, ining, garden dira, no? Magluwas nga plantita, ikaw siguro, may ara, kagida, gardens ang mga ornamental plants. Ito nabaligay pa gani ko no, especially itong ginmansyon niya sa akon nga rubber tree. Galing hindi ko makita, kay siling mo ginsend mo sa akon messenger, hindi ko hindi ko makita. Kay gusto ko makita ang iya ni Aura. Nami pagid during December kay tiga matamat na bugnaw pa na kung subong ang pansatya, di ba? Na iban kung dalag ko na ila pansatya kag ara sa masatera mo na lang na ginabutang nila iya nga makahatag espiritu sang Pasko sa sulod sang panimalay, or if not sa ila lang diragwa sa ila mga balkon-balkon ibutang ay katahom nga klase sang tanong. Diba? Okay na siya. Pero Tita Wilma, antes kita magbasa sang etong sinisulat sa siniiyang hapon, pasiplatan ko kadali gid lang etong sa ni text hotline, ha? Good PM, always gid kami monitor Action Radio. Lucy Udtuhan sa Central Mahao, Baguio City, ba early ka pa, 4972. Lucy Udtuhan sa Central Mahao, maayong hapon. Titawe, greet kuman amian family sa Barangay San Jose, Binalbagan, gapamati kada adlaw. Salamat gid halin kay Mirna Amihan. 3148, madamo gid nga salamat. Speaking of Binalbagan, kamusta dirang pamilya lao? Manang Betty, mayong hapon lang dira sa imo. Sa bugos gid nga pamilya dira sa Triple J, Triple J, Triple K, amo gina siya tawi at nang bet ikaw na lang nakabluming chindi. 80-20, yes, Tatay Tony mayong hapon. Managdes dito we nga manya galaswang so ni Tatay Tony. Wow, namit man Tatay Ton ba? No? Mayong hapon tita manyaga ta ko niya sudan kalubay nga may togi kag pasayan. Swak na swak. Ginparisan niya sang sinugba nga bangros. Baw, Yolanda pa sa Montes ang Baguio City. Enjoy your lunch. 197 hasta lang nautod ng imo sini nga message. Karon pa naguro mas sulod ang sugpo niya. Ayo. Always. At tapos nito na ano ko na nag-greet ko na ikaw, di ba? Damo galing iyang agin send. Okay, padayon lang Tita Wilma, di ba? Siling naman, monitor lang kami diya. Si Emelia Zaldes ang Patyudaan, Barangay Robles, La Castillana. Salamat gid, God bless. 6058, madamo gid nga salamat. Okay lang na siya. So relax lang kamo anay dira, ha? Ang mga nagpadala sa ilang mga greetings online, relax lang kamo na kay basahon inakaw ni Tita Wilma. Magabasa na kita sang aton nga sulat sa sininga hapon.
Ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, nga po ni tagpadala karon nga hapon. Yes, nagapatawag siya sa ngalan Jess or Jessie. Okay, tin Jessie sa namuklatan naton Jessie. Subong niya magsiling ka Jessie, Jesse, pero may araman nga pronunciation, Jess. Jessie na lang si Tita Wilma kay para daw ka-masculine kid. Yun na si Jessie Minjola, Okay, Tita Wilma, katuan na natin ang sulat ni Jessie nga nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa tanan kag sa mga ara sa FB Live sa Action Radio Bacolod kag sa ila mga radio, sa mga lola kag lolo nga nagapamati, kumusta lang? Tita Wilma, kung kamo may mga senior citizen, kami bala diri may ara man. Galing ang akon sulat para sa This Is My Life na tungod ini sa akon sitwasyon. Soltero pa ko, Tita Wilma. Tawag lang ako sa ngalan Jessie, 27 years old. Tita Wilma, natungod ini sa akon manghod. Youngest ni siya namon, si Clyde. Natungod ini sa love life. Tita, bilang isa ka Kristiyano, kabalugid ko nga ang tao dapat magpatawaray. Kay gin-create lang sila ni Lord. Di bala? Isa na ko dira. Pero kabalo-kabalat, Tita Wilma, nga amo ini mismo ang struggle ko, subong. Tama gid kabugat para sa akon ang pagpatawad sa kaugalingon ko nga utod. Kadako-dako gid sang sala nga ginhimo niya sa akon. Abi mo kun ano, Tita? Ginagaw ni Clyde ang pinakapalangga ko nga girlfriend. That was 5 years ago. Kag hasta subong, nabatsyagan ko gihapon ang sakit. Ang natabo, nagpangayo sa akon sang sorry ang nobya ko. Kag nagsiling siya nga iya na realize nga mas love niya sang sa akon ang akon manghod. Sakit-sakit pagkabati ko, Tita. Ginuyatan ko ang akon kamot kay dumapataas gintani kag magtupa sa iya guya. Mau kapila i-short din mo nila masilingit tampa sa iya guya, no? Mas maayo kag gin magpaliko-liko. Tita Wilma, ginhangop ko siya. Kag pareho sila nga ginpatawad ko. Galing hindi gali seryoso sa akon ex-girlfriend, si Clyde, nga manghod ko. Isa lang siya sa mga nabiktima ni Clyde. Ang natabo, ginbatsyag tudo-tudo sa akon ex-girlfriend ang ginhimo sa iya. Ginbalikan ko siya pero hambal niya, hindi na siya worth nga palanggaon. Hindi siya bagay sa akon. Pero sa tuod lang sa balitsagon ko, Tita, ara pa may nabilin pa ako nga love.
Pero gusto ko man magpatawad. Sa gihapon ang kaakig nagapangibabaw. Ano ba lang himuon ko? Dari lang asta, salamat gid kon mabasa mo mandayon, Tita Wilma. Ang nagpadala, Jessie. Okay, si Jessie, taga diri lang sa Bacolod. Padala niya sa aton sini personal nga account. Ang iya sini malipot lang nga mensahe. Okay man na tuto Jess, na? Nabatyagan ko man ang imo sinihibubunot. Ikaw man gani mismo nagahambal nga bilang isa ka Kristiyano, nakahibalo ikaw nga kun anuman, bot silingon kun anuman sa aton kabuhi dapat magpatawaray. Bilang Kristiyano, kahibalo ikaw magpatawad, right? Sa bisan anong aspeto sa aton kabuhi, sa bisan diin nga anggulo sa aton kabuhi, dapat gid. O galing sa tutuod lang, bisan ako, no? Gahambalan ko tao man ko pareho mo. Kahapos lang maghambal para sa akon, kahapos lang mag-advise sa akon para sa imo nga matunon ang tanan. Kinanglan may ara pagpatawad sang bugos. Pero kung ikaw, or let's say, kung ako sa akon, ina matabo, makasiling ko mapatawad ko siya. But deep inside, ang kasakit kag aligot-gut ara gihapon, kay nga atawo kita mo, di ba? Yes, tawo lamang kita. Gani ikaw, Tutu Jess, na? Kinahanglan mo lang gid panahon. Tungod, nagkawas na sa imo mga bibig ang pagpatawad, ang imo na lang balatyagon, amo ang dapat magbatyag sina. Kay kun lang tawon naton gani, bisan kita nga gintuga lamang sang Ginoo, maka-wonder, no? Nga gani, si Lord mismo, ang mahal nga Dios mismo gani, nagsugo sa iya, nagaisahanon nga anak, nga magbuwis sang iya kabuhi diri sa kalibutan. Lamang mapatawad ang aton mga kasalanan. Anuman kagdako, anuman kagamay. Ano pa madumdumay na itong, let's say, kung mag-Lent season? Kaya amugin ini ang panahon sang pagpatawaray. But in the same way, dapat gidman kita iya nga magpatawaray. Hindi man naton agad-agad mahatag ina or mabatyagan naton ina sang bugos. Amo na siling nila nga itugin naton sa panahon. Sa pagligad sang panahon, magaligad amat-amat ang kasakit. Kag madula ina sa husto nga tion. Amo nang panumdumon mo. Panumdumon mo gid ina Tutu Jessie. Kay for sure sa una, kabudlay, kabugat sa balatyago naton nga himuon ina, kag natabo ina sa imo. Pero galing utod mo bala, na? Utod mo, dugo, kagunod, utod mo, sakit-sakit ginman. Mayo naman lang tani, kay tinag-giveaway ka naman lang, kag ginatag ang ilag kahilwayan, do pareho lang itong ginhatag mo ang blessing sa manghud mo, nga si Clyde, nga since nga naghambal ginman si ex, nga mas love niya, nagpaano ka, nagpaiway ka, kagintugyan mo. Pero gali ang masakit kay ginbiktima lang siya sang utod mo. Sang iya sinapaltik nga paghigugma para sa imo pinalangga kuntani. Pero natabo na ang tanan, no? Ano siling naton, natabo na ang tanan, okay, kay hindi na naton mapabalik kag matadlong ina. Pero himuon na lang naton, kuhaan naton ina eleksyon. Nga sa masunod, hindi na masulit pa nga matabo sa imo tungod tuman kasakit. Kung mapaslawan ikaw, ilabi na sa patagsang paghigugma, ilabi na gid kon first love, di ba? Ay ho. Pero nabatyagan ko sa gihapon, hambal mo, patawad mo, pero sa gihapon, galigot-gut ang buot mo. Mugin man na siling kung tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Nasa mo na?
Na, di ba? Lain naman na iyang ano, Tita Wilma, natungod na sa nabatyagan mo nga paghigugma. Nga, nabatyagan mo pero wala ikaw sang kaisog sang buot sa pagpautwas sa imo na luyagan. Pwede naton ina masalot sa pagpatawad. Pwede naton ina masalot sa pagpatawad nga nagasiling, nagapatawad ikaw, pero sa tudtuod, may kasakit pa ikaw nga nabatyagan sa sulod. Pero mangin mamag-an ina, ang kabugat nga imo nabatyagan tungod sang kasakit nga nagapabilin sa imo pagkatawo, kung nakabungat na ikaw nga ginapatawad mo na sila, okay na ko. Wala na to, okay na. Naka-say sorry na sila nga duha, nagambal ka na, napasensya mo na sila, nabatyagan mo na ang kamag-an sang imo dughan, right? Bisan tuon mabugat deep inside, pero nakahambal ikaw, nakabungat ikaw, feeling mo daw nagmag-an ang balatyagon mo. Di ba la? Ay ho, magamag-an gid siya ang balatyagon mo sina. Pero tunto ni si, ay sorry, nambal kong word nga tunto. Tunto gidya tuod si Clyde, no? Ikaw seryoso ka kung maghigugma, iya gali, iya hampang-hampang lagin biktima, iya pang imugin ang imo na luyagan. Pero kung wala mo man siya why mo man siya na nasiling na pasaylo, tama na. Kung masiling ka nga tawi, do na budlayan gid ko magpasaylo sa utod ko kay naghatag na ko gani kahilwayan kag nagpaumod na ko, nagpaubos na ko sa natabo sa ilas ang akon sininobya, gintugyan ko na pagkatapos gali gintuntoy pa. Amo na nga nakahambal ikaw nga hindi mo gid siya mapatawad, na. Pero tandaan mo, utod mo siya, na. Utod mo siya sa dugo kag unod bisan magkainano sa ulihi mangibabaw gid ang imo pagkamagulang sa imo sinimanghod. Ipakita mo na lang nga bisan paano sa iya mga kasalanan nga nahimo niya sa imo, sa gihapon ipakita mo sa imo mga ginapanghimo nga okay ka na. Napatawad mo na siya. Napatawad mo na siya para ako man sa imo nobya. Pero sili nga manong balik pa do hindi. Nagulo ka budlay kay nga pag-utod ka mo daan, so balikan mo pa tong ex nga ginbiktima ya. Hindi siya nami kung para lang sa akon. Pero kung ipakigbato mo gyapon ang gugma mo, kay siling mo may dumay gamay pa nga nabilin, ina nakadepende na sa imo. No? Tuto Jessie, nakadepende na ina sa imo. Ara ka na sa husto nga pang idaron, pila na tong edad mo, 27 anyos na ikaw. Na makapamensar ka na kung bala anong dapat mo himuon sa sina nga mga bagay, kay hindi man magamal si Tita Wilma nga para na lang likaw, para wala na sa may matabo pangadugang, wala na sa hindi na lang, biit na lang, pabayin na lang siya. Pero hindi, nakadepende na sa balatyagon mo. Kay bisan sa piyak sinatanan kung batunon mo, kag magbalik ka sa iya kag batunon kaniya, ikaw na naikabalo pangitas ang paagi kung paano mo i-handle ang tanan, kag manginhilway ka mo sa tanan nga bagay, kag malikawan nga liwat nga mag-ignite o kung liwat nga mag-init na ang sitwasyon kag basi kung maglala bala ang problema sa tunga ninyo nga duha ni Clyde nga manghud mo. Gani bilang magulang kabalugid ta kung anong kinaiyas ang magulang. Ang magulang nagapaumod kung kaisa tungod sa kagustuhan sang iya sinimanghod. Di bala? May ara iya mga utod, mga magulang nagapaumod, nagasakripisyo para sa ila sini mga manghod. O galing kung paghigugma naman ang paghahambalan. Dapat giyad nga maathagan kag maklaruhan sa tagsa-tagsa. Ilabi na sa sitwasyon mo, ha? Nga kung tanawon naton, isa lang ang inyo naluyagan. Baw, isa lang ang inyo ginhigugma. Galing sa gintawag nga ginhigugma, ang imo ya sinsiro nga klase sang gugma, ang iya naman ni Clyde nga gintan-ay sa imo nobya. Paltik nga paghigugma nga nadala siya sa katamisang dila sini kun nga agin baylo niya ikaw sa imo sinimanghon. Sakit gid man na siya. No? Galing kay toto na Jessie, mahambal na lang ni Tita Wilma, kay ti manong kaya mo na ang manong bisan paano kung kaisa nagasakripisyo na, nagapaumod na para sa manghod kay tungod palangga.
Pero kung ti hindi nagin man husto, kag daw nagsobra nagin man, manong bulubatsyagon mo man ang imo ginahimo, kag kinahanglan mangin magulang ikaw sa iya. Ipakita mo gid kag ipabatsyag sa iya nga mas magulang ako sa imo, kag sala ang ginhimo mo. Ha? Namo na sila nga nagpatawad ka na pero wala ka pa sa may nabatian sa iya nga sorry. Napatawad mo na sila nga duwa sang imo nobya, na? Pero ang nobya mo lang ang nag-say sorry sa imo, ang manghod wala pa. Medyo may pagkaano ni gurong manghod mo. May pagkasalawayon laho, na magluwas sa pagka playboy na kay suno sa imo do damo ni siya yan nobya. Ay ho mga anak, tandaan nato mo sining nobya gani kagugma. Hindi na luglaw ang gugma, magsinis tita nga gugma. Kung gugma na gani ang paghambalan, ang iban ginahimo hampanganan. Pero iban seryoso kung magbatsyag sini. Sa liwat sa imo tuto Jessie, since nga daw problema gid para sa imo ang sitwasyon, ay ang kuna lang ang balatyagon sang kapatawaran nga ginatawag. Forgiveness, no? Ihatag ang pagpatawad sa tanan. Sa nobya kag sa anak mo. Sa nobya kag sa manghud mo, na kay Clyde, para mangin bugos man ang imo paminsaron. Amo man lang na siya dira ang importante. Te kung daw hindi siya never mind. Padayon ka lang niya sa imo life. Kay importante para sa imo. Kag i-pray mo lang siya i-pray mo lang siya, hindi para sa kaayuhan mo, kundi pray mo siya para sa iya kaayuhan. Nga i-pray mo siya kay Lord, nga kabay pa nga masanagan siya sa iya mga ginapanghimo. Masanagan siya sa iyang ginapanghimo nga pagsakit sa kabuhi sa mga kababainhan. Nga collect and then hurt the heart of the women. Sakit-sakit na ito. Kay basi balas, hindi ta mapaktan, may masalapuan siya nga babayi, nga among magabalik sang tanan nga ginahimo sa iya, dira gid siya mahinulsol. Nga sa diin sa pag-abot sa sina nga punto, hindi yan na mapabalik pa ang tanan. Pero bilang magulang, sa nasiling na ni Tita Wilma, iupod mo siya sa imo sinipagpangamuyo. Nga kabay masanagan, makamuklat ang iya mga mata sa realidad sa nagakatabo sa iya palibot, nga ang babae hindi hampanganan. Ang paghigugma hindi hampanganan. Kundi ang gugma is balaan, ang gugma, tandaan lang ginaton, may pagrespeto sa tawo nga imo ginahatagan sini. Tandaan, hindi nga siling magugma ka lang nga hampang-hampang, kay nga at sa nahambal na naton, kung lahug-lahugan mo na, sala na mo na. Tuto, Jessie, okay na, move on na. Pabayin na lang dang manghud mo. Marialisar yagid, kang mag-abot gid ang tion, nga mapalapit siya sa imo, kang magpangayo isang kapatawaran. Isa lang kabalay inyo ginaestaran. Tandaan mo na, Isa lang kabalay inyo ginaestaran, kang mag-utod ka mo sa unod kag dugo. Magpatawaran. Tungod lang sa gugma, maguba ang inyo relasyon bilang isa ka pamilya. Hindi magpasugot. Pamo kasi na. Alas 2, just siya Action Radio, Philippine Standard Time. Sa itong mga kauturan dira sa inyo man, nga mga kabahin, sa nagakatabo sa inyo kabuhi. Halandumon man, o kung hindi man halandumon nga nakatag sa inyo leksyon, o kung nakatag sa inyo inspirasyon, pwede nyo masulat kag mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Ako sa pus na subong kung may FB account ikaw or Facebook account ikaw, pwede mo lang masend sa itong sini Facebook page, Action Wilma Sugaton. Kaya hindi gani ara man sa itong personal nga account, Wilma Antupina Sugaton. Ay nga mga anak ka mo na,
Simple lang ina siya. Masiling ba, tawi ka simple-simple, sila ang problema, hagi kayo na sa ato niya, do, ano mo lang naman kasiling, babay ida, pero kabalo naman kita, nga kung ikaw ang natungdan, di kaya kabalo maging mo, di ka kabalo kaya nga daogas ang balatsagon mo. Net and less, may magapainchendi sa imo sa sitwasyon, di ba la? Kag magpabatsyag sa imo sang realidad nga nagakatabo. Okay. Okay, padayon si Tita Wilma alas 2, just si 8, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, diding alohamiento, mayong hapon, Tita Wilma. Araman si Martin Aliling, mayong hapon. Aba siling ni Ma'am Ana Sinoro, agree ko sa imo, Action Wilma, correct ng advice mo. Oo, bisan ako, kalainan ko sa, kalainan ko sa nobya, yagin, baylo siya sa iya manghod, kagin tuntos ang manghod, pangamuyok lang siya. Maka-forgive siya, na? Sender, please forgive him. Hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Okay. Sir Ederica Ford, salamat man kag mayong hapon. Tita Wilma or Inday Wilma, maayong hapon, tamyaw ko Madera Store kag Arnold Fernandez kay Saning Almasa kay Mando sa may Barangay Abuanan, Bago City. Mayong hapon lang sa mga taga-Bago, pati na dira sa may Mailom, Bago City. Na? Melvin Solidarios Abdo, kami ari lang monitor Tita We sa radyo asa Sinoro Green Farm sa may Purok Talisay, Barangay Malingin, Bago City. Purok Talisay, Barangay Malingin, Bago City. Din kamo Sinoro Green Farm. Siguro mabugnaw ang inyong lugar ay, na? Okay, thanks, Gid Melvin. Mayong hapon daw, God bless your program. This is my life. Madamo, Gid, nga salamat, Marley Gonzaga, kay Cecil Bekbek. Monitor lang kami diri sa may Barangay Lunoy, Barangay Binubuhan. Hello, Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon. Keep safe always. God bless you and more power to ARB. Okay, kay Sally Magwad, Elisa Caguanito Bilieza, na sang Orchids. Subong man kay Nonilon Sarapanan, o po ng iya pamilya, maayong hapon lang. From Cecil Bikbik. Abaw. Yes, okay. Angela Luis, good afternoon, Tita We. Ginatamyaw ko lang pamilya Torres, kagapilyedo. Family kag Caspi. Salamat, Gid. Obos na damat mamat-amat ko ginain yung mga greetings. Pero alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kamo dira kay sa pagbalik ni Tita Wilma, ma-horoscope na kita pagkatapos sa ni. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Manuel. Afternoon. Ginatamyaw ka, Ma'am ni Ma'am Ana Sinoro. Kag si ano pagid si Ma'am Star. Ma'am Star Mayo. Kaya monitor ko sa Rochester, Minnesota, USA. Yes, si Ma'am Star kag si Doc Matt Mayo. Ma'am Ana, na sila sa Minnesota, USA. Si Ma'am Chinky Dilagdon sa Rochester, na? Rochester, Minnesota. Amo na madumduman ni Tito Iwe, na? Gadula-dula signal, Ma'am. Apigaw mo nga. Wi-Fi. Malali uligo. Salamat, Gid. Ara, Canada. Aga pamati sa Sarabia Mangyapon sa Puno. Nga Shanda Pilar. Salamat, Gid. Okay. Kag Emma Bermoy. Emma Bermoy, di na to Tita We. Pamati always here sa Sitio Acacia, Barangay Gargato, Hainigaran. Ang family Histoso Dela Cruz family kag Bermoy. Salamat gid Tita We. Erma Bermoy, salamat gid kag mayong hapon. Miss Jane Hildori Candido, baliskad gali. Miss Jane Candido Hildore. Miss you ko do. Salamat gid Ma'am Ana. Salamat gid sa inyo. Tita Wilma, monitor lang kami nila ni Hulag Ay. Kag paliog lang great birthday kay Marilyn Florogo. Subong nga adlaw sang Purok Gaisano. Barangay Alice Evelyn. Sinaon salamat man. Ginatamyaw man ni Sir Mileli, si Ma'am Star kag Doc Matt Mayo. Kag si Jinky Delagdono Walamar. Kag si Sir Alex Montesa. Yes. Tita, we always ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB, Fulgencio family. Yes, Fulgencio, kahaling kay Ma'am Susana Fulgencio. Salamat, Gid. Palihog lang, Turbela family, ga-monitor man. Salamat, Gid.
Hello, Ma'am Inday Blaza. Good afternoon. Si Sarah, si Maris Flor, kag Diday, relax man nga naga-monitor sa This Is My Life. JM, Asdilio Banag, madamo man nga salamat. Mga taga Villa Caridad Subdivision, La Carlota, mayong hapon, ginatamyaw ka mo. Ay, ni Ma'am Ana Sinoro. Tagod po monitor lang kami di. Okay, in the Ronery, the Trava, kay Nanay Lorna, dire kay Tatay Tedo, hida mayong hapon lang. Okay. Siling ni Ma'am Jinky, dialing tunay. Hello, Ma'am. Pamo ka na wala. May nga po dire, Tita Wilma. Maulanon nga gabi diri sa amon sa Arizona, USA. Stay safe, everyone. Please greet lang Arthur Jeff Villasor. Star Mayo and Doc Mayo ni Walamar Alma Olegon kag kay Mama Lulit Dialegdon. Papa Joe Dialegdon kag sa tanan nga family ko sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Thank you gid na. Kag magluwas man sina, araman si Ma'am Virgie Olpinda, no? Ma'am Virgie, abaw, nagahilay-hilay na sila, no? Ma'am Virgie, good afternoon. Kapamatigid kami sa This Is My Life, na ari si Thelma Iguico, si Lydia, si Bibing, si Jennifer, kag Mercedes Lambert sa May Buena Park. More power and God bless you and your family. Always, Tito We. Ma'am Virgie Olpinda, salamat gid. Okay, dira lang anay hasta balikan ta naman kamo dugay-dugay. Aha, salamat gid. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo na imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila. Padayon si Tito Wilma. Emilia po niya bakal. Ano binangkal? Kabudlay mo na maman. Emilia po niya mayong hapon madamo ginya salamat. Adlaw-adlaw Pasko, Tita Wilma, importante mayong lawas, always pray lang gid. Yes, Ma'am Ana, go. Adya, pa mo kinabla. Nag-monitor lang ko di adlaw-adlaw. Salamat din. Marivic Hegan Talavera na. Ay, ara sila. Mayong hapon tawe, tamyaw ko di, mga upod ko nga mga nanay. Nagabantay kami sa amon bata diri sa Policeman Elementary School diri sa Barangay Talaptap sa Castiliana. Hello lang dira sa mga nanay mayong hapon lang. Pero maghalong-halong man ha. Especially Ma'am Lani Villoga, salamat din. Okay, good afternoon. Action Tito Wilma, monitor lang ko sa Bangga Tutong 1, Barangay Felisa, Angela Gayundato, Castillo. Salamat kaya. Tamyaw man lang daho, ara man ho, pamilya Torres, kagapilyedo sa kagsubong man Caspi family. Yes, Miss Jane Candido Hildore, mayong hapon lang. Okay. Kay Sally Magwad, Elisa Caguanito Villesas ang Orchids, mayong hapon. Kay Nonilon Pagid Sarapanan, upod man ang iya pamilya sa inyo. Salamat na. Ay, ngayon, na Tita Wilma, dali lang gid, relax lang anay. Aba, may Mary na di ho, be?
Mayong hapon, Tita Wilma, patamyaw ko tani sa Kibeti family diri sa Sitio Bukalan, Barangay Arias Villa, Castellana City. Labi na gid kay Nanay Stella Kibete. Nga permiga pamati sa imo, Tita We. Salamat gid. God bless you always. Likewise, 8616. Siya may-ari pa di palagas. Si 6989, accept what happened and be and forgive. And be, hatag mo imo ang imo pagpatawan. With regards to your feelings, madula lang na kuno sa uli. Just find a right girl for you and don't forget to pray. Yes, tuto Junjun Lambantin Dom using pagkaw panbantayan kabangkalan. Madamo ganyan salamat. 6989. Kay Lucia Chivarda, kay Tay Ramon sa Kawayanan sa Talok, kay Tamiyaw si Gingging sa Sumag 0401. Sige na tawi dali lang bala. Mabasa na tanay sa mga zodiac sign para man sa ituntag sa ka horoscope. Preparar ang inyo mga dulunggan. Muklatan na dang inyo mga mata, tama na na ni Black Herd, Nathaniel De La Torre sa Purok Dulunan, sa Hacienda Guba sa Central Maaw. Sumura na ni Tito Wilma ang inyo dara ginahulat ang nga horoscope na siyempre para sa ating horoscope karon nga adlaw Nueva City, Siyempre 22 tuig 2022. Unahon neton ang mga Virgo niyan. Ang mga Virgo, ang ini mga netawo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, pamatingin mo sa ni horoscope, ang inyo horoscope. Ang inyo horoscope na kasiling, hindi ka lang magsala sa imo ginahimo. Doon mo na bala, kung sa trabaho mo, kinanglan focus ka, kinanglan tutom ka. Kay nga, kung inang himuon mo, mag-aayuhan ikaw sining tuig. Himua ang ginaplano mo, kag siguruhon mo nga mangin consistent ikaw sa imo sini mga ginapanghimo. Kinanglan mangin maalaman ikaw sa pagpili sang tao nga imo masaligan o kun sang tao nga imo pagasaligan. Virgo, maswati mo nga mga numero 2537 kag 42. Fuchsia is your lucky color. Ang mga Libra, yes, Libra. Ang mga Libra mo ini mga netaw, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, Libra, umpisahin na ang pagbago. Umpisahan mo ang pagbago kay makita mo nga may kaayuhan nga matabo sa kabuhi mo. Yes, Libra. Maswati mo nga mga numero 12, 29, 41. Your lucky color is brown. Jory ni Pomuseno, mayong hapon man. Ay, Scorpio. Ay, mga Scorpio. Amoy ni silang mga neta Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio, ang inyong horoscope nagasiling anuman kalawig sang prosesyon sa simbahan gihapon magapadulong kag sa gihapon sa simbahan ina matapos. Di ba la? May ara na mga palanambito na nga ito, mga tigulang mga anuman kuno kalawig sang prosesyon na bala sa simbahan ka man gihapon Kubot silingon Scorpio karon nga adlaw so sa imo horoscope. Happy ikaw. Happy ang mga Scorpio. Maswati nga mga numero 12, 20, kay 24, kay 39. Pink is your lucky color. Katuwang na ito na mga Sagittarius. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarian, ari naman siya, himuon mo nga balasihan ang imo paninguha para sa palaabuton. Himuan nga balasihan ang imo pagpaninguha. Kag hindi kagin magdula sang paglaom. Pero kinahanglan Sagittarius hindi kagin magsalig sa iban. Kayud kasi mo kaugalingon. Just 6, 25, 33, kag 45 mga maswati nga numero. Blue is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, yes, sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero, just 9. Yes, Capricorn, kung hindi ikaw mangin successful, kung hindi ikaw mangin successful, baguhain ng sistema sang imo sini kabuhi.
Kung ano man ang imo naandan, ano man mga pamaagi mo sa bag-oha ina para nga mag-asenso ikaw. Mas swerte mo naman ng mga numero 11, 13, 27 kag 39. Yellow is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tub Pebrero 18. Yes, Aquarius. Aquarius, ang inyong horoscope na gasiling. Ay, oo. Mga Aquarius, wala ka mo sang dapat nga himuon nga iban pa. Kundi, tunan nyo gid sang maayo, kundiin nga parte ka mo nagsala. So, kung ano ninyo, matumbok bala ninyo, kundiin nga parte ka mo nagsala, i-correct nyo gid dayon para nga maglinong ka mo kag may peace of mind ka mo. Aquarius, maswerte nga mga numero, ano pagkin, 15, 16, 20, kag 39. Royal blue is your lucky color. Una pa lang na nga mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw ha. Dilaos, ara lang kamudira ni Nanay Isabel gihapon sa may Victoria sa Kingtown. Salamat gid kag maayong hapon. Indi Athea Kim Eriman, good afternoon. Greet lang sa pumuluyo sa Barangay San Jose, Ibi Magalona, na kay halin ina kay Carl Kenneth Cañete, do kapadalagan kabado kandidato say. Ari lang kami ga-monitor subong sa tango, bahalin kay Ma'am Emilia Hiponia. Salamat gid ma'am kag si Jory ni Pomuseno gahayman. Salamat gid. Okay, kay Ma'am Ems na, kay Ma'am Ems Aboso, Attorney Dags, mayong hapon lang, kag salamat gid. Relax lang alas 2:40 pa lang, may tiyempo pa si Tita Wilma nga magtapos ang inyo mga zodiac sign sa akon man pagbalik pagkatapos sang mga ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kag katanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay pa sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamog nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4,
support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. 49 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon lang kita. Okay, Marivic Higan Talavera ba? Ara lang sila adlaw-adlaw. Gikunuyaga pamati. Kailan ni Vilyoga mayong hapon? Tamyaw ko di mga upod ko nga mga nanay. Yes, dan ko na nakaina no? Sa Policeman Elementary School dira sa may barangay Talaptap sa Mayla, Castiliana. Dira naman sa may Banga Tutong 1, Barangay Felisa. Angela gayon dito Castillo. Good afternoon lang, Ana. Salamat gidira sa inyo. Halihog lang ko tamyaw. Kay Tita Lolita Jonas, kay Tito Ruben, kay sa amon mama nga permigil ka pamati sa imo. Si Teresita Nining Tubong Banwa ba? Nanay Teresita Nining Tubong Banwa, salamat gid. And happy birthday sa imo Jose Tubong Banwa Jr. Ba birthday mo gali ba? Happy birthday na lang dira. Salamat gid. Yes, karon na lang yung iba na lang mga greetings. Kay mabawi-bawi man bala si Tita Wilma bisan paano sa inyo, no? Alas 2:50 na action na Radio Philippine Standard Time. Sir Rufino Era Gabino, arali siya sa handumanan. Salamat man. Yes, Ma'am Jane. Si Ma'am Jane Candido Hildore. Nag-greet na nakakagina no, sa online. Upod ka mo ni Nanay Pert. Salamat, gid. Ara man si Sir Alex Montesa kay si Sir Alex Montesa. Tita Wilma, keep safe always. Ari lang kami di nag-monitor sa imo via stereo and FB Live. Thank you, good Sir Alex Montesa, porting panyaga mo, ha? Nagaprepare lang kami. Amo na inyo preparasyon. Kung nagapumati ka mo, kayo nagaupo sa programa ni Tita Wilma. Abo sa pagkanamit sang ila sinisudan. Ano ina, Balinsyana, panulo kumunggo. Ay, hindi na mabalan ko ang Balinsyana tungod nga, may nagapula-pula, may barbecue pa, may arak pagid sinugba, abaw, hinay-hinay lang sa kaon dira. Sir Alex Montesa, thank you again. Alas 2:51 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayunon man ni Tita Wilma mga nabili na ito nga mga zodiac sign para sa ito niya tagsa ka horoscope karon nga adlaw. Ano na kita? Di na kita nga zodiac sign dawe. Ara na kita sa Pisces. Di na to, ang Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga natawo Pebrero 19 tubtub Marso 20. Yes, Pisces, padayon na lang ng imo na andan nga mga maayo ba lang hilimuon na padayon na lang ina kay nga ara kaya sa husto nga banas para sa kaayuhan sang kabuhi mo sa palaabuton. Go lang. Pero may gamay lang gid nga reminders ang imo sini nga zodiac sign. Halong kagid permi. Mas wati mo nga mga numero 15, 20, 23, kag 35. Red is your lucky color. Kaka Aries naman, katuan na ito ng mga zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, ang mga sala nga nahimo mo or nahimo ninyo sadto, dapat hindi na masulit pa. Kay nga, kung liwat mo nga himuon, hindi na naiya sila nga aksidente lang.
kundi hungod na sa buot pa mo ka na. Tituod gid man. Mas wati nga mga numero sang Aries, 15, 28, 29, kag 38. Your lucky color is peach. Sa mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ang mga Taurus, ang inyo horoscope karon nga adlaw. May mga pagbago nga dapat gid ninyo himuon sa inyo kabuhi. Kag kun himuon nyo inaamo inang makapabag-o gid sa inyo sini nga kapalaran. Maayo nga kapalaran. So no sa imo horoscope Taurus, mas wati nga mga numero, 13, 19, ano pa gid? 26, kag 37. Navy blue is your lucky color. Katuan ta naman or sa iluhan na ito ng zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, ang mga natao iya Mayo 21 tubtub Hunyo 21. May ginapaabot ka mo, kung ano man ang ginapaabot ninyo karon nga adlaw, mga Gemini, yes, magaabot or mahimo gid nga matabok. Maangkon nyo man, Gemini, ang inyo ginahandom, inakon, determinado ikaw or determinado ka mo. 18, 26, 29, kag 30, ang mga maswati nga numero, cream is your lucky color. Sa iluhan ta, ang mga zodiac sign nga Cancer. Na? Ang Cancer naman, ang mga kauturan naton nga natawo, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, kung hindi ka maghalong kung damo ka propiedad ni hindi bisan hindi kay manggaranon kung may ara ka ginahuptan sa imo kaugalingon nga makabig mo manggad sa imo pagkatawo na halungan mo na kay kung hindi ka maghalong sa imo ginakabig manggad mo sa imo kabuhi, amat-amat ina nga madula. Kung mga material nga bagay, amat-amat ina nga madula tubtub maubos. Kung para naman sa imo kaugalingon, amat-amat ina nga magatahaw, kay ti kung sa lang ginahimo mo, kalalatan ang imo maabtan. Gets mo ina, Cancer? Mas swerte nga mga numero 12, 27, 36, kag 44. Green is your lucky color. Mga Leo naman, yes, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang mga Leo, or let's say ikaw Leo, kang iban pa gid nga mga Leo nga pareho mo, priority ninyo sa karon niya ang kayuhan, ang mga maayo para sa inyo pamilya. Gani tinguhaon mo gid, tinguhaon gid ninyo nga mamintinar o mapabilin ang ginitawag harmoniya sa sulod sang panimalay. Gamay nga problema, mahatagan kasulbaran, Leo. Mas swerte nga mga numero 13, 27, 36, kag 41. Your lucky color is peach. Okay, nabatian nato nga itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw. Huwebes, Setyembre 22, tuig 2022. Nami man kay Gemini ba gets ga-react gina sila baladayon sa ila sini horoscope. Okay, go lang pa mo kay na siling nato enjoy mo lang ning aton horoscope yatag sa kaadlaw, di ba? Kalingawan lang na iyan naton. LRD Sibugan, mayong hapon man ba nagaupo nakahingabot pa si Ma'am Homalumina karon nga hapon. A shout out sa both parents ko nga naga-monitor adlaw-adlaw, Edison Gonzalez Sr. kag Leonita Gonzalez. Salamat gidalin ni na kay Inday Marisol Gonzalez Ternea. Salamat gid no dire kay Sir Ipe kag kay Ma'am Jocelyn Moncatar. Mayong hapon lang dira. Kag ang gapuno pamanday da kamusta? Relax ka lang, mayong hapon da. Kag subong man kay Nunoy, kag sa pamilya man de la Peña, no? Salamat gid, Elsie. Okay. Alas 2:57 na Action Radio, Philippine Standard Time, dali gid lang bala Tita Wilma kay manasiplatan ako diri. Ini a concern ni para sa aton sini nga mga
ginikanan sa mga iloy naton kay ti kabalo kita sang kabudlayan sa karon sa aton man pangabuhi no pag budget sa tanan nga kinahanglan especially nga aton basic needs gidya mga nagapanguna naton nga kinahanglan sa adlaw-adlaw nga tanan buga sudan di bala mo na hindi naton mapaktan masaka may fluctuation mo masaka nubo ang presyo ti kabudlay-budlay gid para sa aton ginatan-aw ta subong ang palaabuton nga mga holiday especially Christmas season and New Year batian man naton kaina nga ang mga kinahanglanon pang Noche Buena suno sa Department of Trade and Industry amat-amat na nga nagataas ang presyo. Ting ginabasihan dira tungod man sang una pagsaka sang presyo sang mga produkto sa petrolyo rason man dira tungod sa padayon man nga away dito sa the Ukraine kay Russia ti asubong ang bugas taya ang mga supply sang karne pero hambal silang sa nga atong sa Department of Agriculture ay nothing to worry kay may ara kitay nagakaigo nga supply sang bugas kag mga karne nga maga-cater sang aton sini ginapaabot na nga magataas ang demand sa tion sang holiday season di mas maayo di ba maayo kung may ara but silingon kung may ara kita nagakaigo nga supply sinang mga kinahanglanon na iton siguro hindi man magtaas pero may ara may tendency gyapon nga magtaas tungod sang may taas nga presyo sa mga produkto sa petrolyo. Ay huo mga anak, hindi ginaton malikawan, no? Ni Amaraj, nagapagamyaw man siya kay mama na ni kagpapati niya tutong Marconsa, Don Salvador Benedicto. Ay ho, gali antes man kumalipat dira sa may Pahanukoy, no? Pahanukoy Village Homeowners Association. May ara, Pahanukoy Village Homeowners Association Incorporated. May registration, kamo nga patigayunon, sa maabot nga September 24 and September 25, karon nga tuig, 1:00 tubtob 5:00 sang hapon sa Barangay Activity Center dira sa may Barangay Pahanukoy. Registration ina sa mga homeowners, na? Kag pagkatapos, may ara eleksyon sa maabot naman nga Oktobre 2 tuig 2022 1:00 sang hapon. Ina iya Domingo na nga adlaw na hiwaton ina sa Barangay Activity Center sa Barangay Pahanukoy ha. Sa mga homeowners dira sa Barangay Pahanukoy kinahanglan maparegister na kamo in preparation para sa election day na. Sa liwat ang registration sa maabot nga Setyembre 24 kag Setyembre 25 Sabado kag Domingo ina nga adlaw 1:00 tubtob 5:00 sang hapon. Impon to Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ay ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa amon ay abaw agin ko gi-confirm mo pagid. Salamat gid. Mayong hapon Tito Wilma sa inyo tanandira. Nini Jean Cabato ay ni hi and hello sa imo. Smiling ni and be happy. Okay lang na siya, no? Sa siningabayan si Tito Wilma magapaalam na. Kagangaton man Bible verse of the day. Halin sa Psalm chapter 119 verse 45. I will walk about in freedom, for I have sought out your praises.
Buwas na naman sa wala na din pasensya na apang sa gihapon ng pagpasalamat ni Tita Wilma. Standby sa magtaong mga drama, mensahe, sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know that you will